Ginpasalig sa Malacanang wala sa mangin pagbago sa pagpangapin sa mga interes ng Pilipinas sa PISAR nga may posibilidad nga mag-upo din sa China sa oil and gas exploration. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, kung matabo man ang joint exploration, ipakigbato gihapon sa Pilipinas sa mga kinamatarong sini. Ginklaro sang palasyo nga wala sang madula, wala sang ipanghatag, wala sang isurrender, kag wala sang sekreto nga kasugtanan nga himuon. Ini nga pahayag ang kasunod sang gin sa publiko sang Chinese Embassy sa Manila sang nagligad nga semana nga nagumpisa ang diskusyon sang Pilipinas kag China kaangod sa posibleng joint oil and gas exploration sa West Philippine Sea. Sunod sa embahada, madalo mang diskusyon sa duha ka pungsod kagin paiwayana yang hindi paghangpanay kaangot sa among teritoryo. Kung merong plano man, kung magkakaroon man ng joint exploration, alam naman natin ang Pilipinas sa pamumuno po ni Pangulo Marcos Jr. ay open. Sabi nga niya ay nothing is off the table. Pero sa ngayon ay walang pinag-uusapan, walang anumang update at lagi naman tayo magiging sincere sa mga pag-uusap kung meron man. At lagi tayong magiging maingat para sa interes ng bayan at para sa interes ng bawat Pilipino. Lagi naman kung ano ang nararapat sa atin at kung anong karapatan natin, yan naman ang ipinaglalaban ng Pangulo at ng administrasyon na ito. So, walang mawawalang interes, walang ipamimigay ng interes. Basta tayo lagi sincere, walang secret deal. Si Palace Press Officer Attorney Claire Castro, sandig sa data sang Department of Energy sang 2020, mahimo nga nagalabot sa masobra 6 million barrels sang langis kag masobra 7 billion cubic feet sang natural gas nga classified bilang undiscovered resources ang yara sa West Philippine Sea. Ginapatihan nga lakip sa areas nga manggaranon sa natural gas amo ang Recto Bank o konang Reed Bank nga nahamtang sa sulod sang exclusive economic zone sang Pilipinas. Nabaluan nga agresibo sa gihapon ng China sa pag-angkon pati sa area sa West Philippine Sea. Apisar nga mayara sang 2016 arbitral ruling nga nagabasura sang ilang nga mga claims.